o aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko maglimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahiring ang luwas sa aking mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot, sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hangga't ako'y nabubuhay
puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako ko, sinta, ano man ang mangyari ay di kita iiwan. Ika'y mahalaga sa puso ko. Ikaw lang, wala nang iba. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hangga't ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hangga't ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hangga't ako'y nabubuhay. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako ay magkawalan,
di mababago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang na pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mamapit, pagmamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason
reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mahidaiton nga adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabyan kay Kristo sa sining una nga Biyernes sang bulan sang Hunyo. Aton pasalamatan ang aton Dios sa sining bagong adlaw kag sa mga grasya nga iya ginatigana para sa aton. Sa iya ang himaya kag pagdayaw karon kag sa gihapon. Aton man subong ginasaulog ang kapiyastahan ni San Carlos Luanga kag kaupdanan, mga martires sang Uganda. Gintilawan sang Ginoo ang iya mga pinili subong sang bulawan sa kalayo, kaginpaton sila sang Dios nga daw sinunog nga halad. Sa tion sang iya pag-abot,
Tahuron sila tungod na tigana sa iya pinili ang iya grasya kag paghidait. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, imo ginhimo ngang dugo sa mga martires, mangin binhi sang bag-o nga mga Kristiyanos. Itugot nga sa talamnan sang imo simbahan nga nangin mabinungahon, paagi sa dugo ni San Carlos Luanga, kag sang iya mga kaupdanan, magpadayon ang pag-ani sang maayo nga patubas sa mga Kristiyanos para sa imo kahimayaan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 21, versikulo 15, tubtob 19. Sang makapamahaw na sila, si Jesus nagpamangkot kay Simon Pedro. Simon, anak ni Juan, ginahigugma mo bala ako sing labi sini sa ila? Nagsabat siya. Oo, Ginoo. Nakahibalo ka nga ginahigugma ko ikaw. Si Jesus nagsiling, pakan-a ang akon mga kordero. Si Jesus nagpamangkot liwat sa iya. Simon, anak ni Juan, ginahigugma mo bala ako? Si Pedro nagsabat. Oo, Ginoo. Nakahibalo ka nga ginahigugma ko ikaw. Si Jesus nagsiling sa iya, tatapa ang akon mga karnero. Sa ikatlo ka bes, si Jesus nagpamangkot sa iya. Simon, anak ni Juan, ginahigugma mo bala ako? Si Pedro nagkasubo, kay si Jesus nagpamangkot sa iya sing makatlo. Ginahigugma mo bala ako? Nagsabat siya. Ginoo, naibaluan nimo ang tanan nga butang. Nakahibalo ka nga ginahigugma ko ikaw. Dayon si Jesus nagsiling, pakan-a ang akon mga karnero. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa imo. Sang ikaw bataon pa, nagawag ko ka sang imo kaugalingon, kag nagakadto ka sa bisan diin nga luyag mo. Apang kung magtigulang ka na, igauntay mo ang imo mga kamot. Kag ang iban, magawag ko sa imo kag magadala sa imo sa diin. Hindi kaluyag magkadto. Ginsiling ni Jesus sa pagpahibalo, kung ano nga sahi isang kamatayon, pagahimayao ni Pedro ang Diyos. Dayo nagsiling siya, sunod ka sa akon. Para sa aton pagpamalandong, sa aton ebanghelyo nga nabatian sa sining aga, aton ginaabi-abi si Reverend Father Angelo Ansula, Parish Priest sang Our Lady of Peace and Good Voyage, Parish, Barangay Singkang Airport, Bacolod City, Diocese of Bacolod. Maayong aga, kag welcome sa aton programa, Father Joji. Mayong aga, Sister Ninia, kag sa aton tanan nga mga tagpalamati, ang aton santos nga ebanghelyo sa sining aga nagapahayag sa aton sang matahom nga pamangkot sa aton Ginoong Jesucristo. Pedro, palangga mo bala ako? 3 ka beses nga ginpamangkot ni Jesus si Pedro sining iya nga paghigugma sa kay Jesus. Mga kauturan kung balikan naton ang natabo sang Semana Santa, labi na gid sang gabi nga si Jesus gindakop upod siya mga gintutunan, ginpamangkot sang gwardiya si Pedro, kaupod mo bala ina nga tawo. 3 man ka beses nga ginpanginwala ni Pedro si Jesus. Ang pamangkot ni Jesus sa kay Pedro, Pedro, ginapalangga mo ako. Isa ka paghatag sang kahigayunan kay Pedro nga makabawi siya sang iya pagpanginwala kay Jesus, nga ma-redeem niya ang iya kakulangan sa kay Jesus. Gani si Jesus nagahatag sang oportunidad, sang tsansa sa kay Pedro nga makabawi. Amo man na ang aton Ginoong Kristo sa aton nga pagpangabuhi, sa aton eksperyensya. Madamo nga mga bagay kita nagakadagpa, madamo nga mga bagay kita nakahimo sang kalautan, pero ang Dios nagahatag id permi sa aton sang opportunity to redeem ourselves. Pagud to nga makapanumbalik kita sa iya. Sa muning una nga matahom nga luyag ipaalinton sa aton sang aton santos nga ebanghelyo nga ang Dios sa iya kaaluwan, siya gugma
nagahatag pirmi sa aton sang tinion, sang simpo nga ma-redeem naton ang aton kaugalingon sa tagsa ka mga pagpakasala nga aton ginahimo sa aton nga pagpangabuhi. Ikaduha, nga luyag ipalinton sa santos nga ebanghelyo nga si Pedro do natak-an na ikatatlo na saging pamangkot sang aton Ginoong Kristo. Amo na si katatlo nga sabat siling yahu o Ginoo kabalo ka nagid nga ginapalangga ta ka ang dason dira tani nga sugpo niya nga amang mangkot ka pa. Hindi si Pedro kainsindi, hindi sa kahangop nga ang pamangkot ni Hesus siya sulit-sulit. Pedro ginapalangga mo bala ako? Pedro ginapalangga mo bala ako? Pedro ginapalangga mo bala ako? Sa ikatlo ka beses nga daw ga irritable si Pedro, siling yahu o Ginoo kabalo ka ganyan ginapalangga ta ka. Ang matahom sa kay Pedro, kay bisan daw hindi sa kainsindi, hindi sa kahangop, nang inconsistensya sang iya gugma sa aton Ginoong Kristo. Kagpadayon siya sa gihapon nga nagapahayag sang iya paghigugma, huo Ginoo kabalo kagid nga ginapalangga ta ka. Amo na ang beauty no sa person ni Pedro. Kay bisan hindi sa kainsindi, hindi sa kahangop, nagapahayag siya sang iya paghigugma, naging consistent siya sang iya relationship sa aton Ginoong Kristo. Sa aton pagpangabuhi, amo na ang kulang sa aton. Ikun kisay hindi tayo consistent sa aton relationship sa Ginoo. Kung hindi tayo kainsindi, hindi tayo kahangop, kadasig kita magbiya, kadasig kita magbasol, kadasig kita mangita sa rason, agud nga makapalagyo kita sa Ginoo. Ang ginaagda sa aton, sining santos ebanghelyo nga aton ginbasa, nga mangin consistent kita sang aton paghigugma sa aton Ginoong Kristo. Bisan may mga bagay kung may mga tion, hindi kita kainsindi, hindi kita kahangop, pero sa gihapon padayon kita sa pagpahayag sang aton paghigugma, kaangay ni Pedro nga nagsiling, huo Ginoo, ginapalangga ako ikaw. Mga kauturan, ang aton santos ebanghelyo nagapahayag sa aton, naga-imbitar sa aton sa pagpahayag man sa aton paghigugma sa aton Ginoong Kristo. Kag ang katapusan nga matahom kaluyag ipalinton sa aton sang Ginoo sa aton kag sa kay Pedro man, matapos si Pedro nga makapahayag sang iya paghigugma, ano ginhambal sang Ginoo? Pahalba ang akon mga karnero, feed my sheep. But silingon, ang tagsa kapagpahayag naton sa paghigugma, may ara sa responsibilidad kag commitment nga nagaupod sinang pagpahayag mo. Hindi pwede nga hambalon mo lang imo asawa, palangga ta ka, pero ay ka man nga paninguha para sa imo asawa, kag para sa imo panimalay, kag para sa imo kabataan. Hindi pwede nga ang gugma ibutang na naton sa aton hambalanon sa mga tinaga, pero ay naton ginabutang sa buhat. So ang aton Ginoong Kristo sa iya nga pamati sang sabat ni Pedro, ginapahayag niya nga may upod ina Pedro nga responsibilidad, may upod ina Pedro nga katungdanan, inang gugma ginahambal mo sa akon. Ti amo man na sa aton pagpangabuhi. Sa tagsa kapagpahayag naton sang gugma, upda naton sang commitment, upda naton sang responsibilidad. Agud mangin maathag inang gugma nga aton ginapahayag dira sa aton isagatawo ukon sa aton Ginoong Kristo. Sa mga kauturan ng santos ebanghelyo, matahom ini nga nagapahanumdom sa aton nga sa tagsa naton kapagpangabuhi. Sa tanan nga tion, ipahayag naton ang aton paghigugma nga may consistency, ang aton paghigugma nga may galang responsibilidad kag commitment dira sa aton Ginoong Kristo. Madamo gid nga salamat Father Juji sa pagpaambit sa amon sang imo reflection. Kabay nakatandog gid ini sa balatyagon sang aton mga tagpalamati, kag ang imo mga ginpaambit sa amon diri, mangingiya man namon sa amon pagpanglakaton sa adlaw-adlaw nga tanan bilang sumulunod ni Kristo. Kabay nga amon dumdumon perme nga sa Ginoo mayara second chances. Madamo gid nga salamat Father kag asta sa madason. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street,
5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano
ang mga palatandaan o kon sintomas sang dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kon pagdugo sang ilong, panit o kon baba, kag pagsuka o kon paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalang luya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalang yami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag